Hello mga katmates! Ako si Father RJ Palmos, kag kita naman nagapadayon sa atong programa sang Istorya Sagrada. Ang aton topiko sa sininga adlaw amo ang istorya tuhoy kay Josue. Sa wala pa mapatay si Moises, ang Dios naghimo kay Josue nga magapangulo sa mga Hudiyo ukon Israelinhon. Nagsiling siya kay Josue, "Bangon ka, kag pangunahi ang mga tawo sang Dios sa duta nga ginsaad. Magaupod ako sa imo subong sa pag-upod ko kay Moises. Hindi ko ikaw pagpabayan, gani magpakabakod ka." Gani ginpamunuan ni Josue ang mga Israelinhon. Isa ka adlaw, nagpadala siya sing 3 katawo sa pagpanilag sa Jericho. Nabatian sang hari sang Jericho nga ang mga tinawo ni Josue nakasulod sa banwa. Naakig siya kag ginpapangita niya sila. Ang duwa ka ginsugo nagdayon sa balay sa isa ka babae nga ginhingalanan Rahab. Ginbuligan niya sila sa pagpalagyo kag pagpanago sa kabukiran. Sang luwas na sila sa katalagman, ang mga ginsugo nagbalik kay Josue kag nagbalita sa iya. Sa pagkamatuod, ang Ginoo naghatag sang Jericho sa aton. Nagpabilin sila sa pangpang sang suba sang Jordan sa sulod sang 3 ka adlaw. Sa madason nga adlaw nagsugo si Josue, "Sundan ninyo ang arka sang kasugtanan." Sa sulod sang arka sang kasugtanan, gintago sa mga Israelinhon ang tableta nga nasulatan sang 10 ka sugo nga ginbilin kay Moises. May iban pa nga mga balaan nga bagay sa sulod sang arka. Gindala-dala sa mga Israelinhon ang arka, bisan diin sila makadto. Isa ini kadako nga kahon nga natapikan sa sulod kay sa sagwa sang bulahwan. Ang Dios nagbulig sa mga Israelinhon. Ang mga pari nga nagdala sang arka kag ang mga tawo nagasunod. Sang ginpatabok ang arka sa suba sang Jordan, nagbahin ang tubig kag nag-agi ang mga tawo sa tunga sini. Nagtakas sila sa ginsaad nga duta. Amo ini ang duta nga ginhatag sang Dios kay Abraham kag Jacob. Dayon ang mga pari nga mga Israelinhon nagpahuni sang budyong kag nagalibot sa mataas nga tore kag pader sang Jericho. Narumpag ang pader sang Jericho. Sang mapukan ang pader sang Jericho, nagsiling si Josue, "Ang tanan sa sulod sang banwa pagapatyon. Luwas lamang kay Rahab kag sang iya panimalay nga mo nagbulig sa satong duha ka Israelinhon nga nagkapalagyo halin sa Jericho." Pamalandong, subong man hindi naton pagikahuya ang aton pagkakatoliko. Tagtingwaan naton nga mapangapinan ang simbahan sang Dios. May mga tawo nga luyag nga tawgon nga katoliko, apag indi luyag magpangabudlay para sa ila pagtuluuhan, kag wala magpangabuhi suno sini. Ang mga malain nga makatoliko malubong sa impyerno, sing labi sa mga wala sing pagtuo tungod na bugayan sila sing kasanag kag grasya. Sa oras sang kamatayon, paghahukman ka sang Dios, suno sa imo binuhatan. Mga utod, ini ang amuang aton istorya sagrada sa sininga adlaw. Ang istorya tuhoy kay Josue.